kita. Galing kay ang kalain bla. Nga pantuson kag kuhaan mo sa buwis ang mga tao nga nagapangabudlay. Nga may ara gid kontribusyon indirectly man pero may kontribusyon. Hindi ta pwede mga balon nga tina sila way man ibanda way man nagakuan sa buwis. Pero pag circulate sang kwarta nila di ang ginapamakal na do you think hindi na siya ma-consider nga bulig mangyapon sa ekonomiya ta? Di galing iniya nga issue, party sa corruption, hindi lang niya para sa OFW nga concern, kundi para ini sa pumuluyong Pilipinon nga gusto ta may baluan ang kamaturan ka gustisya. Ano nang update sini? Di ba nga damo, bisan diri sa aton to, ang grupo sang nanday Mr. Jansong, may mga cases kang in-file to sa mga PhilHealth official. Ti ano ni sila man, budlay gito hatagan justice, hostisya, nga pasabton to kung sino to ya ang nagkadi sang kwarta to, di kakita imo kulimbaton nila yung kwarta, nga ara dira sa programa nga para sa kayuhan sang pumuluyo, ginimuan nila yung iban nga kadako sang kwarta, ginpangkuha nila, igo kwentahon, gindrawing lang nila ang mga dokumento. Kaya ini siya nga bagay, gating nga kita mga miyembro, mga OFW, mismo diri nga mga OFW sa Bacolod, makuton mo ni mga seafarer nga paidalom sa mandatory quarantine, sigurado ni ang reaksyon di amak ni. Plus pa nga base, hindi ni sila kabalik to sa mga pungsod nga inobra nila kay bangod sa COVID-19 crisis nga kinanglan pa sang tiempo nga makarecover ni ang ilaman nga mga kompanya. Grabe niya. Galing kay ambota. Ako tani ayon ni kon mapakita man ni Presidente Digong ang iya sini kampanya kontra sa korupsyon, babatyagan ba sa publiko? Mga OFW, especially mga land-based OFW, may required medical insurance man na sila abroad, double payment na, hindi man na sila nila mausar di. Tituod man kay dito na iya mo. Ang mga land-based nga OFW, tiyamakon mo na. Gina-consider naton nga mga modern heroes ang mga OFW, pero patyon ta sila ya sa mga obligasyon ngang ending pag-abot diri sa aton, ginatugyan ta sa ahinsya sang gobyerno, departamento, ngang mga way o pisyo Honda, kag way tagipusoon, abot may mga huya pa ni sila. Bangod may mga aligasyon sang korupsyon, kaya mo na yung isagid ka problema. Isang nilang ka departamento, nagapakita lamang nga tubtob karon, under sa karon nga administrasyon, daw ka imposible gid nga masulbar ang problema sa korupsyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow.
We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:42 na. Way siya kasulod primero, be. Action Hotline. Mga mensaheng inugin padala karon nga aga, pakaronan ta ini, oy ari ay, importante lang, reminder naton sa aton sini nga maka-aksyon na. Halonggid sa mga nagabiyahe, kay kadelikado sang tiyempo bla, kapin pasubong nagaguom naman nun, dumapusdak naman ang ulan liwataw. Action Hotline. Amo ni ang aton balantayan kay basi magbubo naman ang ulan. Kung nagabiyahe kita kung tawhay ang dalanon, please hindi na lang magkuanay, hindi na lang pinagusto padalagan sang inyo ginamaniyo nga salakyan para likaw sa disgrasya no kay kabudlay na. Kisa gatag kumpiyansa kita abi mo. Action Hotline. Alas 8:43, yaring aton sini COVID-19 news update. Mabatian ginadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod, no? And Negros, kaya taini. Anong update? Sa bilog nga kalibutan, kung party COVID-19, ang cases is 3,562,440. Ang nagkalamatay, 248,102. Ang nagka-recover, 1,153,071. Inaya worldwide. Diri sa Pilipinas, ang record sang aton sining Department of Health, ang total cases is 9,223. No? Amo na siya ang na-record subong. Ang mga recoveries, mga 1,214. May mga 90 more patients, according sa DOH, nga recorded naka-recover. No? Nami man kay at least may ara sang nagaka-recover sa sininga virus. Action Hotline. Amoy adtong aton sining update, COVID-19 news update, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod and Negros, kaya taini. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa iluwan ta diri sa Bacolod, ari subo nga balita ho ang taga-Takuling, kundi negative na to ang ginsulit nga mga swab sample sa iya, swab test, RT-PCR test na. Bangod sa komplikasyon, way gid sa iya ka tibawas, no? Kaluluoy man.
Online sa hotline. Online sa Ang pila ka mga development kag update sa Bacolod. Joining us this morning is the IITF Chairman, Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, may aga action at may aga gid sa atong tagpalanas. Vice, subo-subo ning tabo sa taga-barangay Takuling ho, naka-recover na tani, nag-negative na tani sa COVID-19, galing sa komplikasyon, disgrasya gid siya. Sige pa ni sige apon gali to confine sa hospital after sa nga nagwa ang findings nga negative siya. Yes, tungod na may kwanto siya mo at first na nag-action art na tungod siyang complication. I think may kwanto siya massive stroke. So at first nagkumatos to siya. Di ba gin-intubate siya mo, then transfer siya sa regular room. Then I think the last week kanina naka-open na siya siyang iyang eyes. But hindi siya ka-communicate. And disoriented siya na doon, hindi man siya kilala, I think, tao. So, mo na siya sad news, no? Kay both mom and son, no? Very painful na siya sa aton nga Bacolod nun. Okay. And I think the more than 40 days siya na kinel. But he died not of COVID, no? Yes, correct. Finding. He died of myocardial infarction. Heart attack or heart attack, MI. Siya mo ng cause of death niya. Pero So, anong action art, no? Yes, sir. Ang balakian na, ang virus na COVID, no? Ay pili, hubin ka kung may edad ka. Yes. So anong protocol si ni Vice? After sa to, ang bangkay nila no, niging ipalubong na siya on a regular nga paglubong o galing ti may mga kwan gyapon no, hindi abi makaupo ng pamilya or nano man. Well, as I understand, ang aton nga protocol is that kung COVID kwan ka, automatic Patient. kwan ka, cremate. Mm. Oo, kung suspect ka or probable within 12 hours. Oo, dapat within 12 hours lubong ka. So, ang iyang case, akon lang personal nga kwan, opinion since nga free na siya o COVID. Try siya na negative. So, pwede guro, but I do not know kung anong decision siyang family or ang recommendation siyang aton City Health Office. May protocol kita nga gina-follow from DOH. Gani. Hindi kita normal sa mga sitwasyon. Yes, correct na action natin ang masinta protocol bala pagsulundan kung mando para sa aton ibalo sa pumuluyo. Pero sini ang iniplang issue sa senior citizen la na hindi kagwa. Oo daw ang iba niya daw abi nila iya sang city na order so si mayor naman ang ginabera niya tayo damo-damo ko di messages kinabaton nga amo na. So yawan ko explain maski na mag-explain ka nga naman do sa national. Daw kami gyapon ang basulon. Okay. So I think si Councilor Baribar will sponsor a resolution niya this Wednesday. Requesting the National Inter-Agency Task Force to consider yung quantum. Damo ta senior citizens nga able and fit pa So, for them to consider. Kaya kadamo, isang senior citizens nga wala gani upod sa ila panimalay, mga open. So, problema. Okay. So, ina siya ganing concern, hindi niya mando nga diri lang sa lokal. Oo, national na yung mando. Nga dapat sundon ta. Okay. So, obey first before you complain. Okay kamay mo Ito may mo. But may mga exceptions sa action art. Okay. Like for example, po sa action sini kung may kadto ka sa imotoktok, kadto ka sa hospital, kadto ka sa pharmacy. So, ay man ta restrictions, no? Even may home quarantine pass na kani, basta may mga emergency cases do gina-allow man. Gina-allow man na kapin pagig kon senior citizen way ka upod sa balay mo way ka nakatagan quarantine pass
Pagkat to kagulo Oo, na wala. kag-explicar mo sa check-up point, basi consider man na kati importante na yung bulong mo. Oo, correct na siya, Action Art. Sir, anong latest subong may update talin sa CHO sa mga ginahulat ta or pending test dito sa Iloilo? Damo pa pending test results, swab test results, muna dang swab mo ti RT-PCR na ang machine nga region na so tumuda hundreds pa. Mm. And isa ina siyang aton hoping ang aton drip lang may MOA kita sa regional hospital. Mm. Iko na siya isa na siyang state of the art siyang lab test. So hoping nga mauman ina para dasig mo man ang demand siyang tao ang kadugay nga wala ka nagmasid test nga ang Iloilo yung may ara kita di wala. The regional office to yan, regional office Action Art may separate budget. Mm. So Tilapit sa luwag ni isla to. oo, ti salin lang tadi permi. So mo na vlog na compare permi Iloilo diri Mm. without them knowing ang regional office at to. So kung nagpulong ko sa regional offices dira taga Iloilo. So wala pa dahil pa daw gamutong nga balik after sinisang COVID dapat kita mag-unite rin nga mabalik na to ay convince ng national officials na ay balik na tong one island one Negros Island kaya na po kinambulig sa aton. Gani man. Pero ang natabo dito sa Iloilo atong mga OFW, mga nag-alabot balaman sa ila kadungan di sa aton. Ang nakita ko tong report nagligad no may mga nag-positive diya sa result sa PCR test na gid Vice no? 5 tiamakon mo na. 5 ang nag-positive. Si kita di mo man ari tati sa list na to sa regional office to ang aton di ang swab yati si ulihin lang mo diya di ba? Mm. In fact, ara ganin si Mayor Triñas na pinangkikan niya naman tong Marina, ang OWA, nga ratoy kakaon ng ila to FWs. Mm. So, ang basol pala rin sa local government Mm. na ang may diferensya ang national office. Ti mayo lang sila manukot gani tari may patong naman ng OFW sa buwis nga 3% tapos sa sininga kuano natestingan ang ila sini pagbulig ya sini mga OFW karon nga tiyempo sang krisis napabayaan lang yan ipasan las lokal. Di may mga question po na gani Action Art nga dirakit sa tourist inn, kakadamog man hotels. Mm. Well, kami gusto namon nga butang na sa Fisher sa the best nga hotel yung pili uwaya ka decide kung di sila butang. Oo. Okay ko lang butang ko na sila sa Acacia Sa mga dami Acacia, nga hotel. building man. Galing ka dito 3-5 man to. Mahal man bala. Di Ti- uwaya ka decide. Di pasulon mo niyang city government yung nga mo na butang na sila. Ti ang lain pag ini kag after sang kuan bla sang magwa ning result pira palayo lang pero hinali sir siling ko magdugang ni may mag-positive din another problem ning atubangon sa city. Sa Iloilo, I think, asam Cebu Action Art, 3 sigit. Mm. Pag-abot to 3 sing positive. Sos marisip. Grabe no. Oo, correct na siya, 3C. Ang sa Iloilo, daw siyam gani mo. No? Siyam, 5. Naka-associate kung 5 or 9. Mm. Tiyan mo ng mga balantayan ta, no? In a way, mga OFW, tiyan subong may gabantay mo to, sir, no? Itong ginbutang na sa tourist inn? May 24/7 na yung kwanda, pulis na da. Mm. And amo na schedule lang nila nga pagpanaog dapat magkaon Mm. Okay, ara man sila may dining table man nga may kwantong nila ng all-in Gani man. All-in so ang nila pagkaon ang ina ang ma-provide. Okay. Sige. Vice, thank you again. Ma-update na kami karon sa imo sod to. Yes sir, thank you man. God bless.
Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Salamat gina, no? Amo na nga ang nasyonal dito pa rin yung gahimo la sila ito sa drawing board nila sa mga plano, ipasan na dis lokal, so manghinaw sila. Nami man niya sila, no? May flash report ang patrol with Action Alvin Graba. Action Alvin. Action art ng patrol ari diri sa area sang Purok Gracia no Lirioville Street, Barangay Singkang Airport in relation diri sa isa ka bangkay o bangkay sang isa ka lalaki ang nasapuan sa sulod sang banyo sa sagwa sining isa ka dako nga building action art sa diin sa ato sining nga Facebook live makit-an man ini no. Ginbutangan na sang police line action art ang ining lugar sa diin na sapuan ang bangkay sa isa ka lalaki. Medyo ang sitwasyon diri ga higda action art ang ining biktima wala ni isang bayo pero kundan taon ta action art ang ining biktima kay sa sulod sang banyo action art may ara man di halayan, may ara man di mga bayo man di ka may lamisa pero la i-check ta ni karon kumbala kay magadepende na karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 8 no kay ari naman diri ang mga kapulisan although subong sinindi Ano na dagani liwat ang lugar na? I-check natin action art kay may mga kaupdanan ni siya nga posible nakakilala sa Hindi, ano na ganing nasapuan sa bangkay? Ano na balay? I-check na rin kung balay ni pero building ni Action Art mo. Ano nga May building building. Oh, ano nga building ni sir? North Trend. North Trend. Oh, ano nga purok ni? Purok Gracia ni. Purok Gracia Action Art. Ano na siya, commercial building? Commercial building din, no? Oo. Oh, anong baligya diri? Guma. Mga guma. Mga guma. Ang ini nga biktima di, kilala niyo ni sir? Nagkinuha namin lang kay gwardiya mo siya, ako man kasi ako. Siya gwardiya? Gwardiya na din. Gwardiya na action art sa iya sining post. Ang iya sining post diri mismo sa along sa kilid sa building. Siyang nakaposting diri sa kilid sa building. Pero sa plastado ligo ni siya. Tapos siguro tigang ligo sa maili siya kay gabi na mo bagdote na sa. Anong oras ni natabo? Anong oras niyo nasa puan, sir? Sa sinilang mo sa dala sitso. Sinilang aga. Sinilang kami nga wali sao. Oo. Kaya gabi si sinaga. Kaya kuan mo niya kuno ang suga patay. Siguro gabi pa sa sayo. Kaya sa kagapon sa hapon nagtigang para sa. Oo. Jesus. Ilan naman ni sir ang guardian eh? Maniguhay kami kay isa mo lang kami bibili. Anong pangalan niya, sir? Elisar Bayoneta. Elisar Bayoneta. Bagoneta. Kilala siya, no? Pero hindi niya Elisar. Hindi Eliasar, kundi Elisar. Oo. Elisar pa lang yung action art. Madugay na siya nga... Bali magsiling ka nga gwardiya, Action Alvin, security guard. Security guard gid ni siya, sir. Ari pa diho galing yan. Security guard gid action art, no? Sang North Trend Marketing. There is sa Purok Gracia sa may Lirio Street action art, no? Ha? Bayoneta? Oo. Cesar Bayoneta. Cesar Bayoneta. Oo, pero security guard din siya, sir. Security dali. Okay. Madugay na siya nga security guard din, sir. Dugay na dali. Ano plastada, sir? Kitaan mo pa ni kagabi o kagina? Gabi kita ko pa na pero ning aga igo na mo kita mo nang tabo. Muna nang natabo ara nagisada sa banyo. Sa banyo. Ang banyo ara sa Guao, hindi sa sulod. Sulod. Oo. Ha? Sulod ang banyo. Sa sulod ang banyo kay ara siya dara mismo sa sulod. Oo, ara sa Pero iyang lugar sa diin dara na sa panang yasin ning bangkay kay may mga halayan pada ano niya? si ara sa kilid banyo niya. Ara sa kilid banyo. Banyo. Ano na siya, sir, sa una? Balay na. Oh, banyo na sa balay hindi mo. Guys kay sakop man nila laging nalin sila sa
sa buwan na sa kwan. Okay. Oh, so ang ining kwan kali action art suno sa iya balay ni isang una pero inaya sa Distansya lang, Action Alvin. Yun ang una. Medyo distansya lang to eh. Di mo sakop na do. Ang tubig ara sa babaw. Tangke no. Oo. Action Alvin? Yes, action art. Okay, huwag nga daan mas tatay, oh. Gani man. Medyo distansya lang, ah. Yes, action art. No? So, balik kita action art. Tay, ano gani pangalan mo, sir? Ano pangalan mo? Sandy Antonio. Oh, si Sandy Antonio, action art, ang muna nag-confirm. Bali, nga, ano man, sa gwardiya di- gid siya, nga security guard gid siya, yeah. Yes, Detailed action security art. guard. Sulo sa kay Sandy. Security guard gid ni siya, action art. Kaya sila ko basi bala kondo watchman lang kuha nila. Butang Na- buti may mga armas na siya nga kuha ni, nga gin-issue Oo. siya. Oo, isa pa na action art, i-check ta ni karon sa mga kapulisan sa idalom sa police Ilang station number gina-interview mo nga taas nga tao na security guard ba na siya? 8. Security guard mo kuno na siya action art, ba si watchman man balaw, i-check ta ni kay sir. Sir, initial lang ari naman diriya, sir. Asino investa subong sir? Ha? Si Gaurana. Si Gaurana. Oh, ari na sir. Wait ka. Coming pa lang. Okay. Sir, ang mga nakakita sini sir, as una nga naka-report, ano mga gwardiya ni? Gwardiya ni sir? Hindi ko sir, upo dyan lang. Upod niya lang. Upod niya pa lang ni Action Art ang una nakakita diri. Pero i-confirm to Action Art kay si Police Staff Sergeant Gaurana, no? Ang muna nga investigator on case pero coming pa lang sa Action Art. So ang sitwasyon diri gin butangan na sa police line ang ining lugar. Sa sinang gina-focus mga video, dira ka magi ara sa sulod da. Yes, Action Art, no? Ari gid siya diri sa sulod sini nga simentadong portion o kung sa kilid sang sining trend building sa diin diri man napahamtang ang bangkay sang isa ka lalaki, Cesar Bayoneta, no ang pangalan, pero as initial ni base sa pagpangusisa kag hambal man kagina ni Manong Sandy, no. So ang sitwasyon diri base makakuha pa kita sang dugang impormasyon kag dugang mga Ano kuno to ga uba siya? Why siya bayo? Action art ari man kita diri ga lantaw. Why ni siya bayo action art. Akitaon na sa imo? Yes, kitaon diri sa aton action art ang lawas lang. Why ni siya Why bayo. man siyang mga hindi ka, I'm sorry siya nagapalamaw pero why siyang dugo nga makita da? Medyo layo kita jutay sa iya action art, no, para makita nda kung bala may dugo o kung wala. Pero ang sitwasyon diri action na art takilid ni siya. Ang ining biktima wala na sang bayo, and at the same time ang ulo lang sini action art pero naka-clean cut ni siya action art mo. Sige na lang. Yes, Sige. Oo, amo nang sitwasyon. But anyway, magadepende ni karon sa investigasyon, no, sa mga kapulisan as to sa real name sang sini as initial Cesar Bayoneta ang pangalan sang victim action art. So rekta diri sa Lirio Street, barangay Gato pa na ulan, why pa? Gato pa na. Kani kay daw nagaguom naman, no? O gani diri sa aton niya action art tupa na ni, no. Isik-isik pa lang diri sa aton nga lugar. So rekta diri sa area sang barangay Singkang Airport with action ninyo Bugina. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Patrol Action Alvin Graba ti ang investigation karon sang kapulisan. Wala nung tabo sini pa sisiling kugin atake bala, na? Okay. Salamat gid. Thank you gid Action Alvin Graba. Grabe, no? Subo man, wipe ni Guruk Basik balong pamilya niya sa ito. Parang, at least, may ara karon development sinibla. No, kung ano man ang investigation sang authorities. Ayos, ha? Kay Engineer Raul Velasco, good morning. Sila niya so good naman tapamati, salamat gid, Engineer Andrea Amanda Jaime. Ma'am, good morning. PhilHealth, why compulsory nila? They're not here, and would that be used if outside sila magsakit? Ati, di guro eh. Action Hotline. Good day, Action Art. Greet ko lang Roma family kag sa tanan nga mga taga San Enrique. Salamat gid.
Good morning po, Sir Art, watching from Pasig City. God bless. Alin kay Antoneth Orias Tuliro. Highway robbery in broad daylight, ini ang 3% premium sang PhilHealth Action Art. Legal nga pangawat. Kita mo lang na. Marcelo Toledano. Good morning, Action Art. Kag sa tanan nga taga-Action Radio. Toledano family sa Barangay 4, monitor naman kami dia. Ramona Panis Call. Hi, Action Art. Sa update, greetings from Sydney, Australia. Heaven Guazo. Yeah, good morning. Pa-shout out ako sa Oregon, USA, si Myra and Francine Pernito. Kag sa Abu Dhabi, si Von Adrian Historiador. Stay at home. Stay safe. Thank you, ha. Maria Los Grijaldo Macunat, good morning. Gamonitor siya, Romina Asibido Membela. Listening from Barangay Vista Alegre. Hi sa Membela family. Ani Orosio, listening here in Victoria City. Heaven, good morning man. Cory Vidaha, hara siya sa Kuwait. Jennifer Lianio, Zonita Erlano. Wala ayuda halin sa gobyerno. Kung pandemic tapos sa balayran, maayo sila sa amon nga OFW. Tuod, no? Ay do kasi kwawi. Action Hotline. Sally Diamante. Morning, sir. Stay safe always. Salamat. Bernadette Lacson. Sara Iscuban. Ara sa Talisay siya. Sa Takuling naman si Jojo Domingo. Jenny Bolivar Salazar watching from Alihis. Parintiguro niya do aksyon dyan. Dili kay Salazar mo. Iyan na teritoryong Alihis. Action Hotline. Kung sa sumagya kag sa talok ti yan ni Engineer Bernie Villacana siya. Teritoryo yun na. Bern, siya to duties bong? Actually, very yato schedule duty ni Kwan Subong sa transmitter. Gloria Imnasi, Rosalie Elizalde, Anelin Caspe, morning man kay Rafael Zamora. Always gamonitor, halong kadira primo. Salamat. Jo Marie Formentera. Jenny Perez sa Malalbagan ka monitor, May Saison, Myrene Insya Fabiano. So, gatamyaw sa taga Pontevedra, gag-greet niya lang. Happy birthday, Marian Paula Gavieta. Elenisa Saison, good morning. Jenny Bolivar Salazar, Marisa Lisita de la Cruz. Morning, Jose Hierson Lapinig Honyo. Sir, morning. Aksyonan programa mo, monitor lang ko. Great lang, happy birthday kay Angelo Emperado. Action Hotline. Haraman si paring Manjo Arnijo. Sali Al-Abalahon Sipeda. Thank you, Gida. JP Ahina. From Mansilinganon. Jem Daza Amar. Good morning. Good EM. Mati lang kami sa Punta Taytay. CJ Almais Chavez. Francisco Chavez, good morning. Neni, Maninay Nini Campaniela. Nakagay Maninoy Felix, good morning. Bernadette Lacson, thank you sa inyo. Jansin Tigas. At itigas siya mo. Basilio Dominador Artifici III, good morning man. Berna Onofre Cloud. Oy, good regards ko kay paring Barry Cloud. No mo ni mga suki ta nga mga tagpalamati. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio,
radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Morning lang kay Bro Kano Oreta silingya monitor naman ko party COVID pabanti ko sa inyo revise regarding sa mga test kits nga wala tadiya sa Bacolod nya kag Iloilo lang ti dapat mayari tadi kay highly urbanized city madam Bacolod centers ang business sa Negros Occidental mo ganing problema bro kay kung na mga test kits gani ipaagi gani sa regional office dito ya ang taga Iloilo kalabanan na maka-avail Action Hotline. dapat may ari kita di para mabalaan ta kung sinong positive patient kag ma-isolate dayon kag mag-control ang paglaptas ng virus.
Pero kung wala ka kabalo, kung infected ka na o hindi, sige lang lagaw kay asymptomatic, ti wala tupa. Kabuhi, ta pasaran nila resolution, tani expedite ang prioritize ang need. Salamat. Good morning. Balikan tang patrol kay do nag-abot na tong himata sang nasapuan nga patay Action Alvin. Conformar sang bata sini action na art nga ang napasay iya amay nga si Eliasar Bayonita. Kilala ni siya action art alias Cesar. Eliasar alias Cesar Bayonita, 58 anyos. May edad na. Yes sir, may edad na kag nagapuyo action art sa banwasang Manakna. O galing kay kumulak doon o kung wala nakapauli action art tungod sa yara kita sa enhanced community quarantine. That is why nga ginpakamayo sang Bali security guard din man siya? Yes sir. Security guard din siya action na art, no? Pero wala pa man may balong kundi nga security agency assign ang ining biktima. Pero gin-confirm ini sang iya sini nga bata nga si ang biktima ginkilala diri kay Eliasar Bayonita. Pero ang bata diri man ni gaobra sa Bacolod, basid ra tinira nga may niya? Yes sir. Diri ga obra man sa Bacolod kay kagina action art ang bata sini naka-uniforme pa sang isa ka kuan action na art no sa isa ka ginobra niya balasang bulong sa isa ka pharmacy and that is why nga diri nga nakita kaginasang iya sini nga bata nagatalangison ang ining bata sang biktima matapos nakitan nga iya sini nga amay ang nagahamyango na sa sulod sang CR sa area sang Lirio barangay ako na puro barangay Singkang Airport. So mali nga update. Pero dito pa nila galing ng amay na kina sa Ilaman? Kita isa no last nila nga naka-communicate? Sa pagpangusisa Commandery Action Arts ang kay ang ginakonsol ang ining bata sang victim ginakonsol abi sang amigo man sang sining victim nga suno saya nga kahapon pagali nag-duty ang ining victim. And kagabi muna niya pagani kuno action art nga ang siga sa imo post naka-off pero wala na action art no nagsabat pa ang victim and that's why basi gali kagabi pa ni siguro na kuan naglain pa matsyag ko lano da. Yes, action art isa pa ni na action na art and pa dang police nga investigator kabot? Wala pa action art initial sunod diri kay Carlo amigo man sang victim nga masabi sa ila sino pagka-istoryahan ay namin sinardili nga high blood o kung masabi nagasaka man ang dugo sa ang rather ang blood pressure no blood pressure sa victim kag permi niya na makitaan ang kaparan sa biktima. So depende man ni action art sa investigation karon sa mga katapo sa police station number 8 especially si Police Sergeant Kaurana as to kung wala may foul play o kung wala sa natabo diri nga pagkasapo sa bangkay ni Eliasar o kung Cesar Bayonita. Rekta sa patrol, with aksyon ninyo Bugina, ang ka-aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid patrol, Aksyon Alvin. Ang investigation karon sa pulis i-check ta lang na no para sa informasyon kag mga nagapalamangkot diri Blaw. I-kwanta na karon kompletohon na sang patrol with Aksyon Alvin Graba. Action Hotline. Ang good news gali sa probinsya tong mga na PUM bala, at least nakapalauli na sila tuya. Ang mga na PUM, ang isa sa mga balantayan, ambot sa noto ang schedule sa Bacolod sa mga non-OFW. Kay ti, diri sa Bacolod, may ara stranded mo, may ato sa Palawan, may ara man gani sa Iloilo, may Mindanao area, may Luzon nga manan OFW nga gusto magpauli.
Ti ambutan ng protocol sini nakag nanong matabo sini ipadala lang ni sila directly diri kapin pa kun dito nagalin sa Luzon. Kay isa na sang experience tiding kakita gulpiada lang ni no nga nagamuning sitwasyon nga ginpadala diri OFW sa Iloilo nagpositive gid iya sa test nga pati gayon COVID test na gid to. Kundi kulbaan kita nano ini man kanugon sang lockdown nga ginahimo kag istrikto nga pagpatuman sang enhanced community quarantine kung magamuning sitwasyon. Action Hotline. Hindi na naton luyag nga atong nagpaluli lang kapon, nagpululi lang kung kumusta na to sila. Kay amo nang pinaka masubo gid mo. Nung inang sa nasyonal bala matyagan ko do sa Albaranay nilang nising nga do yawan na kami di ka facilitate ipadala to sa Negros kag sa Iloilo sila naman to palibog. Action Hotline. Sige ti kapon may nagpalauli nga mga taga na dito sa Mambukal Resort. Baloon ta ti na bakantihan na mo na ibanan na ang ato dito sa Kwan no sa may Mambukal. I-check ta kay Kwan Abe sa kay Incident Commander Jonathan Lubaton kung kumusta to yung Kwano ang sa EB Magalona kung nasaylo na to mga OFW din nga mga hotel ginbutang to sila gin facilitate na balato sang taga-uwa Hotline. kon bullying gani sa OFW do kahinay no pero koleksyon bisan ari sa tiyon sa krisis ti Mayo City na umpisa ho din kakita sa naiman. Action Hotline. Morning lang dra may lang ang pagmonitor kay John Niar dito man nagluksugol piyaw. Lina Bicos, good morning right here in Kawayan kuno siya Jocelyn Kalamaan, Jesse Boy Bacalangco Mendoza. Watching live sa Nobiay kasi Saxon RTY pa Mientras tanto nga ECQ yung bakulod mo, dayan isla magsulod di mo. Day morning, interview ka na, watch ko di subong. Tubalyes. Ano itong namin naman? Si Inday mo itong panawag ya. Day ni, o day morning, basi good morning ning Botyang Balon. Always siga monitor, pamilya Camacho, kag Sibunga, diri sa Barangay Hagimit, Lacarlota City. Thank you, Gid Action Art. Ang Lakastilian na gali by the way gahulat man to kung ano to ang update no sa ilang request kay ti siyempre may case sa ilang mo pero ting good thing to kay may ara na sang negative result no amo na pinaka-importante malang ni ang halalungan ta ang second wave bala. Action Hotline. Okay lang action doors kung na lang siya okay na mala daw ara siya at isikwaan ta lang jutay nga update. Online sa hotline. Ang Incident Commander sa province, we have the Dr. Jonathan Lobaton on the line. Doc, good morning. Yes, good morning sa atong mga tagpalamati. Wow, ang good news kay tinakapalauli na to do 61 to hapon no kung the last day nga mga ginpaidalom sa mandatory quarantine dito sa Bambukal Resort. Yes, nakapauli na sila Action Art no kag at least ang aton nga quarantine facility sa Mambukal maligwa naman naton kag masudlan tas ang iba naman nga mga incoming OFW kag stranded friends naton dito sa Metro Manila. So nag-graduate na sila sa aton nga 14 days quarantine dito sa Mambukal. May mga kuha na sila, may mga certificate nga naka-complete na sila. So, amo nang sistema. Kag may bago man lang nga ginabot, no? Haling sa Metro Manila, atong 68 naman ka mga stranded friends naton. So, amo na nga... Singsan uto sila yung Doc nag-abot? I think, ano itong adlaw man, sa Thursday or Friday. So, amo na nga mga, daw, hapon. Non-OFW ni sila ya? Pag-isindi ko, non-OFW ini sila. Dito ni sila ibulos? Sa Manila. Yes. Ibulos ni sila to Doc sa Kwan, sa Mambukal?
Yes, Action Art to. O, dito ni sila ginindala sa Mambukal. Kaya kung ning aton mo, basta gani inang baklinan naton ang kuan ang aton nga mga quarantine facility. So, pwede naman sila nga ibulos naton. Ang muna nga ginahinay-hinay lang naton, wala naton ginagulpi ang pagpauli sa ila para hindi ma-overwhelm ang aton nga quarantine facility. So, kagisa pati ang aton nga manpower, ang aton mga nurses, aton mga doctors, wala ta man lagi napabayaan mo pagsulod sa quarantine facility, check up mo gini sila kay base may mga hilanat, may mga ubo, may mga ano. Atong mga OFW sa Ibi Magalona, nasa hilo na to sang uwa sa hotel? On the part of the province, i-finalize namon today ang kuan ang talks, pero ara na ang amon nga hotel no, ready na. Duwa na ka hotel pero wala pa ko sang Liberty nga hambal na Action Art. Okay. Kay ginabiling ko na kaning sa OWA no to announce kag anyway ang governor nato naka-announce na sina. So gina-fix na ina today kag we hope kung mangguto naton ang kuan ang mga OFWs naton if they are still willing to transfer sang ilang accommodation no. Kung hindi na gid man lang, we will hold na lang sina kag hulaton na lang nato ng ibang OFWs who are coming. Kung okay lang sa ila dito gyapon sa quarantine facility sa Ibi Magalona, okay lang. Kung gusto nila nga mag-transfer, so amo lang arrangement ni himuon namon. So subong gina-finalize na ang papilis today. We hope nga ma-plansya na today, pero naka-hold na ang hotel management na para permahanay na lang ang kulang kag due time nga representation sa barangay. Sige. Doc, thank you gid sa update. Kuha na kami, follow up lang kami sa imo karon sa udto. Salamat gid, Doc. Yes, thank you gid Action Art kag sa management sang Action Radio. Madamo salamat mayon aga sa tanan. Action Hotline. Why lagi ko galing tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Basi karon mangin makuha ta man niyo kay may isa ka COVID patient nga naka-recover laging schedule ta siya for interview galing kay hindi magsibo nga amon tiyempo permi kay kato sa guwa sang pungsod naga-program kita kaagahon pa lang to ya o gabi pa lang to ang gabi pa lang sila to tikbud live la. Action Hotline. Basi karon ba record naman ang experience para makabulig kita pabalo kag sa mga pumuluyo in case no kung may ara kita maging COVID patient kita paano kita makarecover sa siningsay isang virus. Action Hotline. Aton pagpangalagad karon iyang Lunes ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo ning recommendation kag ako mismo ga pamatuod since nga nagagamit ako ya personally sini nga produkto. Na kung pabakod sa immune system, resistensya ang ginapanginta ta, amo ning makapasiguro gid ko bangon nga damo phytochemicals, no? Sigurado gid ang aton immune system mabakod. Tandaan ta gid Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. While abot sa phytochemicals, kompleto pa sa vitamin A to zinc. Arang vitamins and minerals, dugangan mo pagid sang tea, nga kampyon para sa may hapo, no? Kag sa mabayi nga ang ilas ni nga monthly period, normal, ti makabulig gid ni. Plus, kung nagaproblema ka hindi ka katulog, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Action Hotline. Why na kita panahon diri sa aton nga pagpangalagad Lunes kita nga presentation kabuylog ta karon nga aga. Si Action Oliver Pason sa technical side, IT expert araman Action JM Baikin. No kag Action Dorel Cabato. Kung naman Action Art tay hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Ang balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,